Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Western Visayas may dugang nga 5 patay bangod sa COVID-19. Mga nagpaidalom sa swab testing kalakip ng close contacts ginpangabay ni Governor Aksyon nga magtiner sa ilabalay. Sa balita nasyonal, Senator Bongo nagasiguro matapos ni Presidente Duterte ang iya termino ka magalawig pa ang kabuhi. Madasig nga digital shifts sa financial management operations ng gobyerno ginmando sang presidente. Sa balita international, lapnagon nga hublag protesta liwat nagluntad sa Belarus. Samtang sa balita sa sports, Lakers sulod na sa semifinals sa NBA playoffs. Balita entertainment, mag-asawa sa Ecuador ginkilala bilang oldest couple sa bugos nga kalibutan. Samtang sa balita special, aton pag-istorya ng mga tips para maangkon sang maayo nga pag-inupdanay sa imo nga katrabaho. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 31, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon nga nagahulag sa baybayon ang Bagyo Julian. Katapusan nga nakita ng bagyo sa kalayoon nga 715 kilometros na sidlangan sang Basco, Batanes. Dalas ni ang kabasugon nga hangin nga nagalambot sa 150 kilometros por hora kag pagmadlos nga nagalambot sa 185 kilometros por hora. Panaaminhan ang hulag sang bagyo sa kabasugon nga 20 kada sigon nga 20 kilometros por hora. Buwas aga, ginapaabot nga magagawa na ini sa Philippine Area of Responsibility. Mabatyaga naman ang pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Nabatak naman ang gale warning kag ginadilian ang pagpalayag sa mga baybayon sang Batanes kag Babuyan Islands. Samtang ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 25 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla karon nga aga si alas 5:44, magatunod naman karon sa gabi las 6:09. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Diin ang makin. Okay, good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers. Welcome na diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Kag good morning sa kay Evelyn Duca. Good morning gid. Evelyn Duca Cantolino. sa kay sa kay Erla Vega, kay Shin Barn, Bambi Padernal, mayong agaman Bambi. Bo. Sa kay Mierna Onofre Claud, kay Dorita Fidel, good morning man. Gracia Horvidalia, Bia Jonathan. Arin siya sa Coast Guard subong si Bia Jonathan, si Jonathan. Buta naka-start na training. basi Wala ka ko training. pa na action boy. Basi Lito Dayap, dira sa Punta Taytay, good morning man. Kag maayong aga gali sa kay Maninay ko Bingbing La Chica, kag of course sa kay Arlene Solivio. Sa may kalong-kalong, dira sa may kalong-kalong bla sa Singkang Airport. Good morning, gid, no? Sige. Kay din ka to, last mo ba? Wala ka pa da? Dire ko kay kay Lito Dayap ang last. Si Lito Dayap. Kagawad Rocky Nesya sa Panukoy, good morning man. Araw man action boss si Jobren Ordinario. Good morning Action Radio, watching from Makati. Paki-shoutout naman. Family Ordinario sa Crusher. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning Sir Boy and gorgeous Lady Dorel. Thank you. Please greet sa iya ko nephew Action Boy nga si John Peterson Lepora. 17th birthday, subong. Katapos ang ka-celebrate niya sa birthday, no? Correct, oo. Keep safe, God bless everyone. Happy birthday kay John Peterson Lepora. Kay Dennis, of course, Dennis Richard Tiboroma, good morning again.
Action Boy and Mommy Doors. Yes, good morning. Si Rejan, ginakamusta ya kay Japon kabutwa. Ang Energy Fans Club ko no. Shout out sa Nuseko, aga pa ka mo. Hindi mo man di sa ato, no? Amo man din si Neko. Hindi ka nag-iisa, Dennis. Kaya Sabi mo, amo man di samon sa Action Radio. Kita mo, 7:10 na kami naka-intro. Kay gulpe lang yagin brown out. Char. Hindi lang din yung brown out dito pag isang transmitter. Oo. Yung bulos-bulos lang. Pag brown out di sa aton, Brown out man to. brown out pag sa transmitter. Ang among transmitter, ara sa talok mong bago. Magkalamatay ko nung isda ni Dennis sila kuno sa Nuseko. Adi kuryente ginigiling isda yan. Hindi kayo isda ang aquarium mo gid man na. Gali ka. Oo, Kula may- kuryente mapatay na isda mo. Okay, may kuha na sa mo may aerator bala, may aerator na ginagamit. Masyado bala. ka bukal-bukal. Okay. May kakagi aquarium eh. Why ko agi mo? Ako kagi isda. Ems Aboso, good morning yes, si man. Mami Ems. Kay Jocelyn Arisivita Olak, good morning. Jesselyn Tiangson, good morning Action Boy and Action Dorel watching from Mansilingan. Good AM lang kuno kay Roy Andrada and Jessica Dolindo sa Ibi Magalona. Thank you, you're welcome. Kay JR Pabalinas Panagiton, good morning Action Boy and Idol Dorel. Watching from Iroreco, shout out si Jeboy Guapo. Ay bongga. O, ikaw naman Action Boy, kita mo da. Sa kay gagawad King Rumbinas, Melchor King Rumbinas sa may Barangay 1. Happy birthday kuno kay Neneng Teresa Linaha Kayaw. Ay, ato na. Ano to? Nagbalik ng power ta. Okay. Si amo ni si Neneng Teresa Linaha Kayaw mo ng classmate ko laging great ko kay na. Great man siya ni kagawad Melchor, no? Sige, happy birthday, Gid. Happy birthday sa kaya Alicre Oilime. Ate mo ni sa si Emilio Ercilia. Sige. Jocelyn Song Comedia, may aga Leo Talaban. Uy, bago ko lang kita amigo ta from kuan ni siya. Lakas Tiliana, shout out to no kay Mayor Maymay ni Cor Mangalimutan, kay Tatay Kadi Semeliano kag family kag and family sa sa mga Hanoi, Lakas Tiliana, arangka na. Consciensunle Songki, watching from Riyadh. Abi ko anay sa kwan sa South Korea. Hindi ba mga ngalan nga Songki ni mga South Korea? Yes. Michael June Season, good morning. Action Radio, great ko lang classmate ko nga hilig mag-shades. Ruel Silva sa California. Kilala ko niya si Ruel, of course. Monitor from Paranaque. Nair Servas Palmaera, Sheila Alagos, Veronica Balyados Ichaos, Vanessa Mayo, arena si Van. Hey, happy blessed Sunday. Miss Beautiful Dorel. Good morning, Bacolod. Watching and monitoring as always. Shout out to all my friends in Minneapolis, Minnesota. Miss you guys and love you, bands. Thank you, Action Radio. Sige. You're welcome. Christine Villalobos, good morning. Leo Talaban, of course. Tatay Kadjo Similiano Zamora. Good morning, kano. June Balinario. Dorel, you look good. Sino ang bal? Si William June Balinario. Thank you, William June. No? Si June. Jude. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nadugangan sang 5 ang napatay sa Western Visayas bangod sa COVID-19. Ang mga napatay na record sa syudad sang Iloilo kag Bacolod nga may tagduha kag isa sa probinsya sang Iloilo.
Sa datos ng DOH6, ang Western Visayas, may kabilugan ng 4,454 kakasos ng COVID-19 matapos nadugangan sang 203 ka bago. Ang bago nga kaso ginalakipan sang 5 ka APOR, 11 ka LSIs, 11 ka returning overseas Filipinos, kag 176 ka local cases. Nanguna, ang syudad sa Bacolod nga may pinakamadamong nga bago nga kaso nga siya may kung mayara 110, Negros Occidental 53, syudad sa Iloilo 17, probinsya sa Iloilo kag Capiz nga may 8, Guimaras 4, Aklan nga may 2 kag Antique 1. Ginanunsyo man sa DOH ang 30 ka nag-ayo sa masakit o kung may kabilugan na karon nga 2,269. Ang recoveries na record sa Negros Occidental nga may napulo sila sa Iloilo Siyam, probinsya sa Iloilo 7, Antique 3 ka isa sa Capiz. Samtang ang Western Visayas nakapagwa sang 1,886 ka laboratory results nga may 203 ka bago nga nagpositibo. Ano ang repeat test? 977 ang negatibo kag wala sang repeat test. Ginpangabay ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson ang mga nagpa-swab test sa mass testing kalakip na mga close contacts ang mga ini nga magtiner sa ila panimalay samtang wala pa magwa ang resulta. Ini nga pangabaan nakapublish sa tanang official Facebook pages sa mga local government units kon LGUs. Nagalawom si Lacson nga may maayong resulta ang mass testing nga nagatuyo agud mapunggan ang pagdamos ng kaso sa COVID-19. Nangin pilot LGUs ang sininga programa ang mga syudad sang Bago, Talisay, Silay, kag Banwa sang Murcia. Padayon ang ginahimo nga test sang Teresita Landoni Provincial Hospital Molecular Laboratory sa 4,384 ka samples nang ginkuha sa nagkilalain nga barangay sa siyudad sa Bacolod. Sa Facebook post ni Silay City Councilor Ryan Gamboa, ilaman ginapaabot ang madasig nga pagwa sang swab test results. Ang siyudad sa Bacolod nagpatigan sang swab test nga ginumpisan sa tong Huwebes kag natapos sang Sabado. Ang mass testing kabayan sa inisyatibo sa Negros Occidental kag Bacolod sa tuyo nga ma-identify, ma-isolate kag mabulong ang mga magpositibo sa COVID-19. Naglabot sa 5,424 ang kabilugan nga swab test nga inisyatibo sang lokal nga panguluhan sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sa datos nga ginpagwa sang Bacolod City PIO, may kabilugan nga 4,364 ang gin-swab test sa nagkalain-lain nga barangay sa syudad. Sa Facebook post ni Silay City Councilor Ryan Gamboa, may 315 ka persona halin sa syudad sa Silay, kag 725 sa syudad sa Talisay, o kung may kabilugan nga 1,040 ang ginswab kahapon nga adlaw Domingo. Subong adlaw Lunes, ang syudad sang Bago ginapaabot nga makaswab sa 800 ka persona, kag 500 naman sa Banwa sang Murcia. Ginklaro ni Gamboa nga ang nasambit nga kadamuon sa syudad sang Bago kag Banwa sang Murcia, tentative pa lamang kag posible pa nga magbago. Samtang dako ang pagpasalamat ni Bacolod Mayor Villar Leonardia sa kooperasyon kag suporta sa publiko sa duha ka adlaw nga mass testing sa syudad sang Bacolod sa Agosto 28 tubto 29. Sa isang video message, ginpahayag ni Leonardia nga nagpasalamat ini kay Provincial Consultant Albi Benitez kag Governor Bong Lacson sa pag-initiate sang mass testing program nga ginintrahan sang Bacolod. Sunod kay Leonardia, nagpasalamat man ini sa mga persona nga nagkooperar, nagpaidalom sa swab test, mga frontliners, kag healthcare workers, mga barangay officials, kag iban pa bangod sa madinalagon nga mass testing. Ginpahayag sang alkalde nga nakita sa duha ka adlaw nga no movement sa syudad ang kooperasyon kapag isa sang Bacolod karon nga COVID-19 pandemic kasunod nga halos wala sa salakyan kung tao nga makita sa mga dalanon. Una na sadto, gipasalamatan ni Leonardia si Presidente Rodrigo Duterte kag Senador Bongo sa pagpadala sang top-level officials para magbulig sa syudad. Thank you gid sang inyo nga suporta kag kooperasyon, and we have shown once again to one and all that in Bacolod City we can come together for a noble purpose. In fact, for a very important intention niya para mahagan-hagan naton ang pag-spread sa COVID-19. Temporaryo nga magasira ang mga opisina sa Bureau Internal Revenue kon BIR sa syudad sa Bacolod umpisa Setyembre 1 tubtob 4. Sa statement na ginpagawa sang BIR nga permado ni Regional Director Antonio Jonathan Haminola, tuyo sang temporaryo pagsira sa mga opisina agud matagan ligwa ang scheduled disinfection sa City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO. Magabalik naman sa regular ang operasyon sang BIR sa Setyembre 7. Nagapabilin man ang lockdown nga ginapatuman sa barangay Ginhalaran, siyudad sa Silay, ini bilang sabat sa pagsakas ang kaso ng COVID-19 sa mga barangay.
Sa Facebook post ni Silay City Councilor Ryan Gamboa, lakipan sa lockdown amo ang merkado sa ginhalaran tungod sa ginahimo nga clearing operation sa mga nagabaligya nga padayon nagabaligya sila produkto sa pihak sa executive order ng pagwa. Ang lockdown sa nasambit nga lugar magatapos sa Setyembre 5. 317 pa ka mga locally stranded individuals sa LSI sa nagapabilin sa facility quarantine sa siyudad sa Bacolod ang padayon nga ginamonitor. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahag na action team on returning land OFW Residence Chairman Councilor Cindy Rojas nga mga LSI sa ginhouse sa nagkalain-laing eskwelahan kag hotel sa Bacolod. Ang mga LSI nga magapili nga magtiner sa eskwelahan nga gintigana sang siyudad bilang facility quarantine ang libre nga akomodahon sang siyudad samtang mga LSI naman nga magapili nga magtiner sa hotel ang magabayad sa ila kaugalingon nga galastuhon. Suno kay Rojas, hindi na pareho sa mga OFW nga OWA ang nagagasto sa kaso sang LSI, sila ang nagagasto sa ila biyahe diin man sila nga bahin sa pungsod naghalin. Sa kabilugan, suno kay Rojas, umpisa sang ginumpisahan ang pagpauli sa mga LSIs, masobra na 3,000 ka mga LSI ang nakapauli sa Bacolod. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos ginluthang kagabi sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Ang biktima ang kilala kay Norman Sola, 48 anyos, kag residente sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang kapulisan, ibaluan nga antes magpauli si Sola sa ilabalay. Naghapit siya sa tiyanggi upod ang 3 ka iban pang lalaki sang gulpi na lang palapitan sa isa ka lalaki kag ginluthang. Sunod ang Police Station 2 Commander Police Captain Leo Estopa, mahimo nga si Sola gid lang ang tuyo nga patyon sang suspetsado bangod wala man ginubid ang iban pa nga kaupdanan sini. 5 kaasod-asod nga lupok ang nabatian sa mga saksi sa krimen. Wala pamibaluan ang kalibre sang armas lutang gingamit sang suspetsado. Galayon naman nga nagpalagyo ang ining suspetsado matapos mahimo ang krimen. Hingagaw padala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital si Sola apang gideklarar nga dead on arrival sang mga doktor. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Kag para na Senator Bongo nagsiguro matapos ni Presidente Duterte ang iya termino kay magalawig pa ang kabuhi. Samtang marasing ang digital shift sang financial management operations ng gobyerno, ginmando sang Presidente. Detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Okay, good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers dira sa kay una ko na action doors ang akon nga mga ano gani parang ni mga ga-watch party bala. Sa kay of course natami ako ina si Evelyn Duca Cantolino, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning man. Kay sa tanan kuno nga residente sa Purok Santa Ana sa Barangay 31. Mga sa Purok Santa Ana Barangay 31 damot na listeners no. Antonia Tayap mang agaman sa kay ihada ko kating Marvy Singson. Good morning. Ostina Villa dira sa siyudad Sambago. Good morning. Sa kay Flower Ronette Pontino Banay Bulak. Good morning. Kag kay Edwin Miranda Senior. Good morning man. Sige go. Dito yung nag-stop naman. Kay Leo Talaban. Leo Talaban. Kay William June Balinario. Yes, correct. Kay Leo Socamo naman yung action boy. Good morning.
Kay Franco Villanueva Osorio, good morning Action Boy and Action Dorel. Greet lang ang batch 87, section 7. Nga nakadlaw kagit pag section 7. Hindi, ang batch, balagin emphasize, batch 87, section 7. May section. Ang presidente nila si Edward Meneses. Kilala mo na? Si Batok. Grabe. Ba nabatok sa away man? Kasi yung classmate ko no, nga si Alma Goyon. Si Batok, gali ni section 7, gali ni sa una, sang porcher. Kalay. Teka ba, ang mga section Action Boy, 31 man kabilog. Akay damo ko section, no? No nga. Hindi na yung last section. Section Bakit 7. anay ka ng balong sa tok? Section 7 kaglit sa porcher ka. Yes. Kaya ang Action Boy Sekretary ni sa subong sang kuan. Sang? Barangay Mansilingan. Kita mo, hindi na basta-basta mga section 7 Action Boy. Secretary, ginasya. Secretary to the barangay chairman. Correct. Diba? Correct? Hindi, secretary sa barangay council. Kay Real Gomez, Action Boy, ginatamyaw, yun akong tiya, yakag tiyo. Pati na pa kaisa kang mahinablo siya sa barangay Abuanan, Bagos City. Pati pa ko sa pamilya ya sa Villa Villeta sa Bacolod. Ang nagatamyaw, halin kay Real Gomez. Kag pwede, pangayo face mask nga may logo Action Radio Bacolod. Watching from Bohol. Ay, Ang problema ta ni Real kung paano ta padala sa imo. Yes, wala gina problema ang Wala face na problema mask. yung face mask ka. Binlanta ka diya. Kung saan ka man magpuli. Makapuli ka din sa Negros kay Binlan ta din nablang hindi na usog ang pagsuksok sa face mask. Kay Teresa Ichauz, Action Boy, good morning man. Jocelyn Libon Dispoho, mayong aga. Kaya Alikre, ano naman? Oilme. Emilio Resilia, guro na. Emilio Resilia, gali. Good Taga morning, barangay man. Napoles. Bagos City. Kay Gino Cesar, good morning, Action Boy Duran. Kag sa Action Dorel to Energy Fans Club, pag ikon Action Boy. Good morning! Kaya Jacob, Pabalate. Ginasuli gabi. Sagad yung Action Boy magbasa. Suli ka gurusang yung bata. Good morning, man. Kay Ronnie Rivera Medes, good morning. Hindi, sa nasang chimpo namon sa una, mga ara pa kami standby da sa amon sa kanto. Ang ambalane namon suli. Galit. May lamla ka mo nag-agi. Action Boy, ano gay man? Subong nga adlaw Action Boy, National Heroes Day. Yes, August 31. Anong ginakadlaw mo, Action Boy? Inang ambal ni man bingbing la chika, ihado yun si Batok. Ihado yan. Galing ka daw hilaw nga pagkabatok. Hindi ka naman hilang batok, daw medyo hilaw. Okay. Tignan mo na, hilaw nga batok. Kaya Richel Agoranze, good morning Action Boy. Action Boy, greet ko lang family Agoranze sa Manaay. Bailon Montañez Morales sa Silay. Thanks, tam isang hairstyle. Thank you. Kaya nagubang plancha ko, tigin kulong ko naman ang book. Super explain. Need. Chart. Kay Ricardo Hardinazo, good morning Action Boy. Action Dorel, pa-shout out sa Pass Fast. Keep safe guys. Thanks Action Radio. God bless us all. Pass Fast. Ano na siya man? Kaya Eddie Laus, good morning Daidor kay Action Boy Duran. Gamonitor sila ni Nanay Isabel, Action Boy, dahil sa may Cane Town, Victoria City. Salamat! Okay. Kaya nang realista Action Boy, ara siya, Kung hindi siya guro kagwa, no? Kalain. Kaya nung Action Boy, kay Bia Jonathan, siling niya, baligahulat pa siya kung sked sang training. Kung saan ako na makapauli ang first batch, kay second batch sila ko, no? Sige, good luck yun pero sa si Perot hindi kagwa, hindi ka gwa, perot. So, perot. Dra ka lang anay na nga. Evelyn ni Pomoseno, kag Ma'am Ligaya Abeto, good morning. Yes, sa may lower bikutan ni si Evelyn ni Pomoseno, Action Boy. Si Nanay Ligaya naman niya, dra sa may Binalbagan. Rainy Monday ko no subong. Amo taga-ulan di sa aton, may kuwagwa Daw ga to taliti lang. Sige, iban ka na naman ha? Sige. Standby sa aton mga balita national. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
lisanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpasiguro ni Senator Bongo sa publiko nga matapos ni Presidente Rodrigo Duterte ang termino kag magalawig pa sa kalibutan. Ginhimo sang senador ang pagpasiguro kasunod sang kabalaka sa ikayong lawas sang presidente. Suno kay Go, wala sang dapat kabalakan ang mga Pinoy bagod masarangan sang presidente nga tapuson ang termino kag nagakabuhi pa akong magakabuhi pa sang malawig. Sa manungduman, una ginpahayag ni Presidente Duterte nga ginpaandaman siya sa iya doktor nga iya Barrett's esophagus mahimo magresulta sa stage 1 nga cancer kung hindi pa niya pag-untaton ng pag-inom sang makahulubog nga ilinon. Apang suno kay Go, sa sulod sang 22 ka tuig niya nga pagserbisyo kay Duterte, nabatian na niya mga isyu angot sa medical condition sang presidente apang hindi ini mas malala sa ginapinsar sang publiko. Ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte ang madasig nga pagpasa sang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act sa Kongreso bisan pa nga mahimo ini magresulta sang revenue loss nga ginabulubanta nagalabot sa 97.1 bilyones pesos sa masunod nga tuig. Ang hagna nga tuyo buhinan sang 5% ang corporate income tax makabulig sa manegosyo agon makatibawas sa natuga sang COVID-19 pandemic. Sa pinakauling nga budget message sang presidente sa Kongreso, ginapilar sini sa mga mamalidha nga ikonsiderar bilang urgent kag ipasar ang Create Bill nga ginakabig stimulus strategy agod mabuligan ang magagmay nga negosyo nga apektado sang pandemic. Suno kay Presidente Duterte ang hagna makapanubo sa corporate income tax halin sa 30 pakadto sa 25% tubtob sa 2022 kag ginapaabot nga mapanubo sa 1% kada tuig tubtob 2027. Dugang pa sang presidente ang Create Bill makabulig man sa net operating loss carryover o kon nolko sa kaperdihan subong nga tuig mas flexible nga tax incentives kag mas malawig nga pagbaton sang tax incentives sa mga kompanya. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang marasig ng digital shift at kung pagsilo sa financial management operations ng gobyerno ugod nga mapaayo pa ang contactless transactions ilabi na sa panahon sa COVID-19 pandemic. Ginmando sang Presidente ang digitized nga koleksyon kag disbursement hindi lamang matap na ang korupsyon kundi para mapanubo ang risgo sa paglapdas ang COVID-19 infection. Ang mga economic managers sang Presidente amo ang ginmanduan para sa marasig nga pag-digitize ang tanan nga financial management operations. Ang nasambit nga mando isa sa unod sa mensahe nga ginpadala sang Presidente sa Kongreso may angot sa ginaduso nga 2021 national budget. Ginpayag sang DILG nga temporaryo nga gindivert sa ahensya ang emergency hotline nga 911 calls sa local call centers matapos nga duha ka call agents ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay DILG spokesperson kag Undersecretary Jonathan Malaya, ang tanan nga emergency telecommunicators lakip na napulo ka Department of Health COVID hotline agents nga assign sa E911 ang ginpaydalom sa home quarantine bilang safety precaution samtang ginapatuman ng disinfection, pag-install sang proper ventilation kag contact tracing sa 911 National Call Center. Dugang pa ni Malaya tuyo sa nasambit nga mga tikang agud masiguro ang safety sang tanan nga personnel agud mapadayon ang maayo nga serbisyo sa publiko. Ginpahayag naman ni Wasmincom Chief Major General Corleto Vinluan Jr. nga nagapabilin sa Patikol Sulu ang inasuspetsuhan mastermind sa pagpamamba sa hulo nga si Mundi Sawadjaan. Sa itong Sabado ginbulgar ni Vinluan nga nakainkwentro sa 3rd kag 5th Scout Ranger Battalion ang Abu Sayyaf Group lakip na si Sawadjaan sa barangay Cabon, Takas. Sunod kay Vinluan, duha ka Abu Sayyaf ang napatay kay isa man ang patay sa mga soldado nga may 7 ka iban pangapilason. Sa among enkwentro, ginkumpirmar lamang ni Vinluan nga yara ang presensya ni Sawadjaan apang hindi masiguro kung napilasan ini sa natabo nga enkwentro. Ginapilar ng Honor Foreign Secretary Albert Del Rosario, retired Associate Justices Antonio Carpio kag Conchita Carpio Morales sa Duterte administration nga maghimo sang tikang para masuportahan ang International Arbitral Tribunals Award nga nagpabor sa Pilipinas batok sa nagsululubra pa nga pag-agaw sang China sa kabubusan ng South China Sea. Una diri ginbalibaran ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang kuntani paglakip sang Philippine Arbitral Award sa United Nations General Assembly sa tunga-tunga sa bulan sang Setyembre.
Sa joint statements ng tatlo ginpahayag nga hindi dapat pag-uyangan sa mga Pinoy ang tsansa nga mapamatian sa nagkalain-lain nga nasyon may angot sa isyu sa ginagawan nga teritoryo. Una diri ginpahayag ni Locsin nga iyalikawan nga maistorya ang Hulyo 2016 nga arbitral victory batok sa China sa rason nga maghimo pagadebatehan lamang ini. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Yung banwa, mapugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sige, good morning liwat. Sakay na Nestor Inson. Saan ako na mabalik ang sweeper pa Bacolod, sweeper flights. May hindi ang isang Dorel. Kaya binuway ang pihon. Diba sweeper flights for the regular nga mga sweeper flights. Samuel OFW lang kin subong action boy ang nabalantay nga gapadayon Japon, di ba? Samuel Jones Mendoza Kayot. Good morning. Nerfi Nuyas. Hasmin Saron, Nels ang si Nels, si Kwan, kay sino kanina, si Pirot, good morning. Kelly, good morning, Aksyon Boy and Dorel, happy Monday and keep safe. Still watching from the USA. Skybong Gralios, may biyahe, ayan pa Bacolod from Villadolid, dami ara Kaway man yung transportation, wala man padayon lang. Padayon lang. Rabia Garcia, good morning dira sa may Villa Lourdes, Barangay Panukoy. Alex Fantes, Rafael Caceres, watching from Tangub, greet ko Sonny Vergara and family, and sang Barangay Mabine, Kapitan JP Escala, sang Barangay Mabine Escalante. Lord Salmango, Gladys Manganiban, sa kay Nanay Perla sa Hinubaan nga napanghimos sila mamati aga pa. Anong ginapanghimos? Princess Sir Darap, Action Michael Season good morning. Yung tawag si Michael Season, yung tawag yung Action Michael Season. Sige. Sa kay Sal Joy Saravan Navares, good morning Action Boy and all watching from Ansilingan. Reja, ari na si Reja, no ara na siya. Aga pa ko yung nabugtaw niya, pero bago lang nag-online. Diba, ay pang kilala tahaw. Sino pa yung kilala ni Nila? Yaman ka mo sila kilala, Black Toon Boy. Naman ko si Dennis kay Reja. Ang wala pang kilala tahaw. Sino kilala lao? Ba't siya? Jeneline Tanyo Larida Hupida. Honorato Paglumutan, Fatima Harder, happy Monday to all. Neil Centineo, happy birthday kay Father Noel Ledesma. Oh, Father, happy birthday. Yes. Action Boy, wala mo nabasa si Bert Caraballo. Good AM, Action Boy and Dorel. Ask lang ko kung may drivers ang tricycle magamit pa sa HQP from Otoda, Kaftoda, Handumanan. Wala pa sa guidelines. Wala pa guidelines. Wala itong tapanay. Let's wait. Ang inahimo sa buong aral na sa mga barangay, ang mga SQP, wala pa sa guidelines. Mapagawa pa ng executive order. Correct. Hulaton ta lang. Kaya Wingski Morales, morning. Nung boy, pakibati lihog ang biyanan ko na si Nanay Sitang Morales. Thank you. Nanay Sitang.
Grabe na may kuha na sa bla, tas taada ko na bla, idad niya bla. Si nanay si Tang, grabe na na. Makabato na siya, no? Kaya sa una, makapa Manila ko sa una, kaya kita ko na sa midad na siya mo. Dugay na. Si Andrea Huela, Action Boy, nabasa mo na. Wala ko man. Good morning! Always in good health and God bless to all of us forever. Grabe ba? Keep strong and healthy always, Action Radio. Yes, ikaw man. Kaya Bebe Tolentino, good morning, dress sa may barangay Tangob. Nabasa mo na kay ng Nelny. Please greet ko na si mama niya. Nida Realista Sumagaysay. Yes, good morning. Aga man sa ko nagabugtaw, gapamati kay Sir Fred Salanga. Very good. Thank you. Rodolfo Aiko, Action Boy. Nabasa mo na Kay doon ka ginado may nabasa kay. Mayong aga lang da. From Manila siya, Action Boy. Iya ko no mamang kag nanay ginatamyaw niya ko no kay chairman pag ko no Velasco kag Madam Fedra sa Handumanan. Jose Junio, good morning man sa may Stonehaven, Granada. Kay Edwin Pantaras, oy Tito ni Action Eden, Action Boy. Good morning, may nanda nga pagpamati. Kay Richel Bonilla. Christina Maider. Good morning man. Good morning ka na sa tanan ng mga frontliners. We salute you, our modern heroes. Dapat lang, no? Yes, perfect. Sige, okay na Mga kita? Action Boy, mga nadala na sa subong sa National Heroes Day. Ay, ang mga frontliners. Kaya they are now considered as the modern heroes, man. Yes. Ay, si Rayjan, no? Rayjan, nagatamwa na siya. Hara na gani siya, oo. Ay, 90 years old na ko na to, Action Boy. Man, amo na siling Si kusino. nanay, ano to gani? Si Tang? Oo, hambal ni Wengski. Sige. Standby kita sa mga balita, dugang nga mga balita. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman... Philippine Standard Time, 7:46. Kag sa aton nga balita international, linibo ka mga protesters ang nagmarcha sa Minsk, ang capital city sang Belarus. Padayon sa gihapon, ang ila ginapanawagan nga pagpanawag sa pwesto sa ila presidente nga si Alexander Lukashenko. Wala naging dumdum sa mga protesters ang kadamuon sa armado nga kapulisan nga nagbalabag sa dalan. Inina ay katatlong nga semana nga ginpatigan ang hublag protesta umpisa sang gindeklarar ni Lukashenko ang pagdaog sa eleksyon. May pila pa ka mga protesters ang gintuyo pangasudlon ang Palace of Independence, ang official residence ni Lukashenko sa Minsk, apang wala ini ng madinalagon bangod sa kadamuon sang kapulisan nga nagbantay. Gindungan ang protesta sa ika-66 nga kaadlawan sini. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, may jutay nga paggiho sa presyo sa produkto sa petrolyo karon nga semana. Ginabulubanta magasaka sang 5 tubtob 15 sentimos ang kada litro sang gasolina, samtang maganumo ang presyo sang diesel kag kerosene sa 5 tubtob 10 sentimos kada litro. Samtang ang presyo sang liquefied petroleum gas ang may paggihuman karon nga semana. Magasaka sang 50 sentimos sa tubtob pisos ang presyo sang kada kilo sang LPG. Katumbas ini sa 5.50 tubtob 11 pesos nga dugang sa kada 11 kilogram LPG cylinder. Karon nga adlaw iganunsyo sa mga kompanya sang langis ang eksaktong pagsaka nga ipatuman nila sa sini nga mga price adjustment. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 36 sentimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 60 sentimos, Hong Kong dollar 35 pesos kag 60. O kung ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 60 sentimos. Kag sa ato naman nga mga balita entertainment, Action Boy. Ari ba lang mag-asawa sa Ecuador, Action Boy? O, ginkilala sila bilang oldest couple sa bugos na kalibutan. Kabalo ka kung pila na sila ka years nga nag-celebrate sang ilang kasal, Action Boy. 79 man lang. 79? Suppose sila sobra na sila 100? Yes. Ang mag-asawa ni Action Boy nga si Julio Cesar Mora Tapia kag si Waldramina Maclovia Quinteros Reyes, Action Boy. Ang edad ni nila, sang lalaki, ang edad 110. Subong. Ang babae 104. Ginabata si Tapia, Action Boy, o ining lalaki sang March 10, 1910. 1910. Oo, 110 na siya subong. Si ano naman, ang babae, si Reyes, ginbata naman siya sa October 16, 1915, Action Boy. Correct man. Perte, no? 79, imagine. Huwag silang bulagay, ha?
Ay, araw-araw mo bulagay. Uy. Bulagay pagit sila sa mo na yung Action Boy. Ang akon ka ni Lola, kag Lola Action Boy sa Mindanao. Nag-celebrate sila sa ila 60 years naman niya nga wedding anniversary. 60? Yes, di ba? Grabe, no? Sad gani kay wala ko puli. Tikay may pandemic Action Boy. Correct man, no? Ti sila lang to na nag-celebrate. So mo na Action Boy grab, ha? Happy anniversary. Yes. Congratulations sa ilang kalabot sa 79. Congratulations kay Tapia kay Reyes. So, 79. Balita sa sports. Sunod na sa semifinals ng NBA playoffs ang Los Angeles Lakers. Matapos ginpierde sa Game 5 ang Portland Trail Blazers 131-122. Nagpanguna sa pagdaog si Anthony Davis nga nagpasulod sang 43 puntos, 9 ka rebounds kag 4 ka assist. Samtang may 36 puntos naman si LeBron James. Wala man makambang si Damian Lillard para sa Blazers bangon sa knee injury. Wala naman napuslan ang 36 puntos, 6 ka rebounds kag 7 ka assist ni CJ McCollum. Samtang may 27 puntos naman kag 7 ka rebounds si Carmelo Anthony. Masunod nga enkwentro sa Lakers ang sinuman nga magdaog sa tunga sang Houston Rockets kag Oklahoma City Thunder. Sa din ang Rockets karon may 3 na kadaog sa kag 2 ka pierde sa first round sang NBA playoffs. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kag sa ato yung mga ka-action. Monday na Monday and last day sang August. Correct. Kag magluwas last nga day sang ano gani? Tempo Merto. Tigkiliwi. Tigkiriwi. So, mas straight na niyaton ba? Hindi na tigkiliwi, tigkiriwi. Tigkiriwi, gali. Okay. Ala, naunay ko. Hala. So, upon Action Boy, ng, magluwas nga last day subong sang August, National Heroes Day. Correct. National Heroes Day. Sa tanan nga mga heroes naton. Sa aton mga frontliners. Hindi lang sa kanday Jose Rizal, kanday Bonifacio. Yes. Sa aton mga frontliners Mga subong modern heroes. modern day heroes naton. Hindi nagatubang gid bala sa pandemic, nagatubang sa sining panahon naton sa pandemic. Mga naton mga heroes man nga dapat pasidunggan man. Yes, correct. So ginapasidunggan naton ina sila, no? Okay? Sige, So ginatamyo ko lang on air. Kanday Arlene Solivio sa Kalong-Kalong Airport. Good morning. Sa kay happy birthday kay Teresa Linakayaw, sa kay Boy Ebon. Happy birthday, no? Kasi sure tanan nga celebrate sa birthday karon nga yes. So, ang balita special naton, alang-alang, no? Alang-alang. Buwas na lang. Oo. Sige, buwas na lang Action Boy kay daw Correct. 7:52 Kay lagi. daw, Si Torka Jung sambaya good aga ko, no? Ay, Torco Jungko. Good morning man, Torks. good morning. Sa kay Mike Libon. Good morning. Yes. Sa kay sa kilala ko lang taong napalalaging nawawala ang pitaka. Yes. Jack Denila. Perfect. Sige, Action Boy. Sige. Kag pasensya gid sa hindi ito na maisa-isa. No? Buwas naman iba na, ha? Bali sa atong nga pagpangalagan, no? Stay safe mga ka-aksyon. Especially si sa Ray mga... John Action Boy, energy naman siya ko, no? Tiwalang tanay, balita special. Subong, ha? Buwas lang, ha? Yes. Sa muna, stay safe mga ka-aksyon. Especially sa mga daw medyo hindi mayong panahon, hindi mayong chimpo, pero si Bagyo, Julian, magawa naman buwas, ha? Yes. Di Julian, ha? Hindi Julian. Julian, kay ikuan sa Pilipino. Galing. Pilipino Sige. na sa mo. Julian, sige. ina. Sige. Bagyo Julian, puli na, ha? Hindi na makalit. Pwede kayong COVID, idaan doon, hindi na masarap. Stay safe lang. Likaw kita sa pag mabasa sa ulan para hindi kita matrangkaso kita gani. Pag ubo mo, tulukon nga na masakit sa tupad mo. Hop! COVID daw. Andam ka da. COVID Kaya kiti, nagani mga kunan na iya, ordinaryo. Kati, timpo, yung sa ting ulan, trangkaso, ilanat, ara na siya. Gusto mo, bisa mag-ubo do. Ginawa mo na nga pugong. Ngawa mo ka na. Puso bungay na tudo, ya. Kami mga katutulan mo, subong ginawa mo na nga pugong. Yes. Otherwise, is-swab test ka gina. Yes. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon, ang inyo naman rin ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for long. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod,